ang Biblia nagahambal nga ang kaluwasan hindi lamang para sa mga Israelinon, kundi para man sa mga Hintil. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pag-siding sa atong eleksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay linggo nga version o kung hiligay nun nga version sa atong weekly Sabbath School Lesson Review. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sa sining programa ang pagtuon subong kag-ari ang akong duwa ka mga bisita. Masunson, perminyo gini sila makita diri mga kauturan. Ang akong unay pakilala sa inyo. Wala sang iban. Ang aton isa sa aton mga values teachers diri sa aton academy, diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir John Lloyd Coro. Sir, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw, Pastor. Mayang adlaw man, Sir Jared. Kag sa aton man mga tigpalamati, mayang adlaw. Ako nalipay gid nga maupod diri. Kag sa inyo sa aton mga pagtuon subong sa aton nga lesson number 11. Mayang adlaw. Yes, salamat. Ang ako ni kadua nga pakilala sa inyo mga kauturan. Siya ang aton nga dean sa men's dormitory diri sa CPAC. Siya man ang aton associate pastor sa aton simbahan diri sa CPAC. Kag-isa man siya sa aton mga professor sa School of Theology. Wala sang iban si Sir Jared Makalipay. Sir, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw, Pastor. Mayang adlaw, Sir John Lloyd. And may adlaw man sa tanan nga nagasubaybay sa aton nga programa. Happy Sabbath. And ako nagapangabay and nagapray na kita tanan subong adlaw ay makadawat sang blessing nga halin sa Ginoo. Yes, and that's correct mga kauturan. Kabay pa nga ang pagpakamayong blessings aton maangkon sa sining nga semana. Ari na kita sa lesson 11 para sa Disyembre 9 tubtob Disyembre 16. Mission to the Unreached, Part 2. Ini nga leksyon, Sir John Lloyd, Sir Jared, mission ini kay ang Biblia nagahambal labi na ang bag-o nga katipan kag sa gospel ining Matthew, Mark, Luke, and John. Ang concept sa mga Hudiyo nga ang kaluwasan para lang gid sa ila. And then primarily matuod man gid nga inigin sulat sa mga gospel writers para sa mga Hudiyo. Pero aton matulupang dandiri kagamuning aton leksyon karon nga si Jesus nagago beyond the boundary kag nagakadto siya sa guwa sang territory sang mga Hudiyo. Amo ni siya. So mga ginatawag na sila sa una nga mga unreached. Kay ang ila ginakabing nga sila lang ya ang na-reach sang gospel sang kaluwasan. So ang mga Hintel, ang guwa sa teritoryo sang Israel are considered unreached. So this week we will try to study. Yes, ano pang imo nakita, Sir Jared, sa aton introduction? Aton diri nakita, Pastor, sa aton introduction kung gaano ka interesado si Christ dito sa mga tao nga gina-consider sa mga Israelites and unreached, mga Hintel. And not only that, aton makita kung paano niya break ang barrier. Yes, kanami. Ang mentality sa mga Hudiyo, sa mga disciples. Bisan ang mga disciples who members sa iyang inner circle also were amazed on what strategy and yung intention niya ba na magdala sang good news, sang gospel dito sa mga tao na wala ka labot. Kag natingala gituod sila nga hindi na nadaya, way na nada kaluwasan nila Jesus.
That's why nahibulong sila, nayanghag sila. Why Jesus? Go beyond the fence. Okay. Beyond, Yes. Pastor, beyond the borders. Borders. Beyond the borders. Nagkadto siya sa Hamas. So, hindi lang boundary, but Yeah. beyond The borders. the borders. Yes, sir. Diyan dili na pa mo na talupang. Ay, babasa kita anay gili mga kauturan sa ngaton nga leksyon natin. Sorry lang kit. Mga muyo kita anay. Sa sinigation ginoyari kami ni kapalapit sa imo. Nagpasalamat nga ikaw naman magaupod sa amon kag maghatag sa amon sang inog talupangod kag amon mahangpan ini nga leksyon sa sininga semana. Let the Holy Spirit come right now in Jesus name. Amen. Yes, sir, John Delay. Ang atong sadsaran nga teksto makita sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 28. Hambal diri. Niyan si Jesus nagsabat sa iya, "O babayi, pagkadako sang imo pagtuo, paghimuon sa imo suno sa imo luyag, kag nag-ayo gilayon ang iya anak nga babayi." Yes. Kamo ni isa sa aton nga mga matun-an karon makutaran nga ang nag-abot ini nga sitwasyon sa kay Jesus. Yes, Sir John Delay. Ano pang imo nakita sa introduction? Ano ang ato nga pala abuton nga atong tunan sini nga semana? Diri pastor no, mga abyan ako nakita diri sa so good gid sang aton introduction nga from the beginning a loving God sought his lost children. Aton makita nga sang so good pa lang sang panahon, so good sang aton kalibutan ang Ginoo nga mahigugmaon gusto niya pangitaon atong mga nangadula. Biskan atong nangadula didto mismo sa mga syudad, pastor. Yes. Oh. Kag kanami bala kay ang Ginoo sa sinugdanan nagaamoy ang nangita. Sa panahon ni Adan kag ni Eva nanagoy sa Adan kag sa Eva siya yang nangita. So ang mga hintel makabig man naton Sir Jared are lost children of God beyond the border. Yes. Ari sa Sunday, Sir Jared, ikaw ako no na pamangkuton, nga gindala ni Jesus, ang iyang mga disciples beyond the border. Nga daw, masiling naton gani, nga daw gataha pa ang mga disciples to go with Jesus. Kag tinagkadto sila sa Tyre. Oh, for what reason? Tingala sila kay Jesus brought them dito sa Tyre kag sa Sidon. And ang mga syudad ni sa una panahon, these are cities nga daw very very prominent. Prominent nga ang iban nga mga disciples hadlok mo adto. Not only because of what they are carrying, the gospel of Christ, but hadlok gid sila because of the mentality nga para lang gina sa ila mo. Wala sila labot dito. Yes. But not only ang namian din ako dito sa lection is Jesus Christ is teaching His disciples that the gospel hindi lang para sa ila kundi para dito sa mga tao man nga wala kapamati sa iya. Bisan pa nga ang mga tao is mga elite, mga professional, mga prominent nga mga tao. And at the same time, ang nami diri nga gipakita sa Ginoo is He was teaching His disciples. And sa atong nga mga panahon subong yung mga methods ba? Methods on how we can penetrate sa mga cities, sa mga urbans. Naging pakita ni ang Ginoo sa mga disciples nga para man sa atong subong nga panahon. Yes. Kanami kay they were acting like Jonah. Amo nang gin-describe sa atong lesson, they were acting like Jonah. Pero because of Christ's presence, because ang presensya ng Ginoo ara sa upod man sa ila, it gives them the feeling of amo gali ni. So ginpakita sa Ginoo, He was the example on pag-abot sa urban ministry. Yes. Sir John Deloyd, naka-mention si Sir Jaled urban ministry. Ang Sidon kag ang Tyre are big cities. Big cities. Ti ginakabig ni sa mga disciples siya nga wala kaluwasan kay ti ang syudad diya dara ng damo ng mga kasalanan, damo ng mga tinunto. Ti hindi pagid sila Hudiyo. So daw na tingala mga disciples pero may mga leksyon. Sir John Deloyd, ano pagid ang mga leksyon nga atong makuha
why Jesus brought them to urban cities. Diri sa aton nga Sunday, no, ginpakita ni Ginoong Hesus ang himplo nga dapat hindi lang kita sa aton nga Israel, chosen people, but pati din dito sa mga foreign lands, mga foreign countries. Ining tayaan sa doon, Pastor, mga big cities when it comes to shipping, damo ang mga ships ang gaabot sa ila, daw port ni siya sa, daw aton ma-compare nga daw bread ko, dahil sa Bacolod. Tapos, these are cities in Phoenicia, which is now modern Lebanon. So, ini nga mga syudad, mga kauturan, mga abyan, ari diri ang paganism, ang idolatry, gasimba sila sa mga Diyos. Pero, upaisit nga dulong gyapon sila sa Ginoo ngadto. Kay para, same gid sa ginhambal ni Sir Jared, magpakita sang ihimplo nga hindi lang diri sa sulod, pati man sagwa. Kay ang sagwa mga abyan, they are also candidates for heaven. And that's correct. Nagmodel si Jesus ang urban ministry. Kung paano magsangyaw, maghatag sa mga balita sa mga kadalagkuan ng mga kasadaran. Do you have something to add, Sir Jared? Amo na, Pastor, ako nakita ang katahom sang ginpakita ni Christ. Because iyang ginpakita, iya man tang gitudluan nga ang pag-abot sa ministry, it doesn't only mean or nagakinahanglan dito lang sa mga tao nga mga poor. Kasi usually sa ministry ni Christ, it was a ministry to the poor, reach the poor. But this time, it's the elite. Yeah. It's the people nga mga dagko nga mga tao. And atong nakita nga in God's message or in God's intention of saving men, He means it is all, tanan. When He say, I love my children, I died for my children, tanan. Poor or rich ka man, or bisan may mga problema ka sa kinabuhi, kapansanan, or mga infirmities. Christ's intention is to send good news and healing sa tao. Yes, and that's correct. Sir John Duled, ari diri bala kanami isang punto nga Jesus had compassion on them. Imo ginaprim kada may makita yang kadaman katawan, Jesus had compassion on them. And then nakita gani sa ulihin nga lapit na siya mapatay, kita yang Jerusalem, naluoy siya si Jerusalem, had compassion on Jerusalem. Kag he wept, naghibi gid siya para sa Jerusalem, para sa katawhan. Ano ni ang punto, Sir John Deloyd? Nga permigin maluoy si Jesus, compassion, gusto gid siya daw hakson niya ang tanan nga mga katawan. Andre Pastor, no, mga abyan, aton diri mabasa nga Jesus has a great compassion. He felt compassion with His people. From the word people, Pastor, iya gyapon ni siya mga katawhan. Niya, oh, my blood. Hambal ganin niya when sang lapit na ibubo sang mga anghel ang plagues, hambal ni Ginoong Hesus as our high priest dito sa most holy place. My blood, my blood, my blood, Father. So gusto niya, Pastor, mga abyan nga, ang tanan tao, kumahimo lang, luwason niya. That's why, it is one of the kining specialty sang Ginoo nga magminister dito sa mga syudad. Kaya nga, ako nakita, Pastor Bala, ini nga ARC, Pastor, Agora Refuge Center. This is one of the urban ministries nga aton mahatag diri sa aton lugar. So, ARC is doing good. They are reaching the urbanites or the city people, Pastor. Yep. Sir Jared, diri bala sa Matthew, record ni Matthew, si Jesus nagkadto sa sa Decapolis. Ang Decapolis is a metropolitan place. Do pari bala Metro Manila. Nga ang Metro Manila, damo siyudad, may Pasay, may Caloocan, may Valenzuela. Ang Decapolis amuman, ginakabigan ini siya nga 10 city-state. 10 cities. Oo, na tinagkadto dito si Jesus, dala ang mga disciples. Kay gusto yang
these places would also be rich. Oh, na. Ano pag mo na talupangdan diri, sir? Diri ang ako na talupangdan diri, Pastor, is ang pagbisita ni Christ sa Decapolis. Abi na ako sa pagbasa na ako dito lang sa mga elite. Dito lang sa mga taong mga prominent. But gindugangan pag diri sa atong lesson that even whatever bisan nga mga lugar nga questionable, ginpakita ni Christ sa iyang mga disciples na He has children. May mga tao nga willing magdawat sa mayo nga balita sa ilang nga mga pagministeryo. And my question gani dira is, when Jesus or when the Son of Man comes, may ara ba lang nga mga tao nga mga faithful? Yes, so sa sila nga sa mga lugar. Yeah. And siguro ang mga disciples, hindi siguro sila makasabat, but God let them, show them nga may ara. Nga may ara agad. There are people who are just waiting for them sa mga lugar nga urban, sa mga mention dere, bisan sa prisuhan. Bisan sa prisuhan. Bisan sa prisuhan, there are people of God, may mga tao ang Ginoong gagahulat para sa maayong balita. And that is one method nga ako nakita sa ginhimo ni Christ in His intention to go beyond the boundaries. Yes. Beyond the borders. Beyond the borders. Yes. Kay na, Sir John Deloitte, pamangkota ka, Jesus had compassion. Diri naman niya cross-cultural mission. Oo. Anong imo na maano diri sa aton nga Tuesday? Tinagkadto siya sa Decapolis, sa along coastal area sang Israel. Yeah. On what ground, on what intention, why he brought his disciples right there. Kagdamo diri sa nakanatabo mo. Ato ni matunan sunod. Oo. Yes. Yes, Sir Jared. Adri, Pastor, mga abyan, sa Matthew chapter 4, verses 23 to 25, ang gusto ipaabot diri sang Ginoo nga hindi lang sa Galilea, hindi lang sa Decapolis, pakadto sa east, hindi lang sa Jerusalem, hindi lang sa Judea, may isa ka region kuno nga missing. And this region is the Tyre and Sidon, which is part of Phoenicia. Hindi gusto sang Ginoo nga didto lang sa sini nga mga lugar. Gusto man sang Ginoo nga malabot siya kag pati ang iyang mga disipulo didto man sa Tyre kag Sidon. Kag gani sa aton pagistoryahan na gina nga this is a in these cities rampant ang paganism and idolatry. And actually ang aton lesson naghambal dire nga ang ini nga mga syudad stumbling block para sa mga Israelites. And in fact, sometimes ang Ginoo nagagamit sa ila sini nga mga tao diri sa Phoenicia to test their faith. Unfortunately mga abyan, ini nga mga Israelites mahulog sila sang testing sang Ginoo, and they worship as well idols. So mga utod, mga abyan, isa ini nga pagpakita sa aton nga not just the people nga aton naabot na, kundi pati man sa tao nga wala pa naton naabot, Pastor. Yes, and that's correct. Okay. Sir Jared, naka-mention kita kay na nga sa sini nga area may isa ka babae, oo, nga nagpangabay sa kay Jesus, nagapangabay gid siya, Lord Jesus, oo, inang ang akon bata amo ni ginumpit sang yawa, so portan on sabat sa ni Jesus, nga ang mayong balita, ang bang tinapay hindi para sa mga ido. No kalain na sabat bala. Metaphor. Pero kana may sang sabat ni Jesus. Siling sang babae, siling niya matuod na ang tinapay hindi para sa mga ido. Pero ang mga usik sa mga bata nga nahahulog sa salog, ginakaon sang ido. Nga ang ginakabig ni Jesus ido, and then siling ni Jesus, wala ako nakakita sang pagtuo katulad sini nga babae. Ina nga babae, Phoenician, hindi siya Hudiyo. Yes, Sir Jared. Tahom na siya nga illustration kag nga sabat sang Ginoo, Pastor.
You see, ang mga Israelites siguro, ang mga disciples, they were confident ba? Confident na sila na maluwas. Yeah, para lang sa ila. Confident sila kay nagkari ang Ginoo para sa ila. But you see, ang pagsabat sa Ginoo, nga bisan pa yung mga tao, yung mga ido, gakaon sang mayo nga sang mga mumho na lang. Oh, mumho. But they were blessed. They were blessed. They received the faith, the blessing and the good news. Dito ginpakita sang Ginoo nga it's not enough nga ikaw nakadawat. Damo ang imong nakaon. Damo ang imong natunan. What is important is your faith in Jesus Christ. Ang experience sa isa ka babae diha kay Kristo. Yeah. Kag isa pagin Sir Jared, before ako hatag Sir John Deloyd, hindi sa kadakuon. Hindi sa kadakuon. Hindi sa kadakuon sa tinapay. Kay bisan mo lang. May kaluwasan. May kaluwasan. Yes, Sir Jared. Pastor, no? May comparison diri Pastor again pakita ba ang gospel ni Matthew kag ni Mark. Si Matthew ang iyang pag the way he wrote his gospel para sa mga Jewish people. Yes, so, Si Mark ang iyang audience diri para sa mga hintil. Yeah. So lain-lain nga pag-deliver sang story. Pero the same point Pastor nga yes. Canaanite, Greek, Syrian woman, meaning Gentile, hindi part sa so-called people of God. Pero ginapakita sang Ginoo nga though hindi ka supposedly makakaon sin isang pagkaon, but you just want the mumho, the mga bilin-bilin. So grabe ang pagtuo nakita ni Ginoong Hesus nga, grabe no, may pagtuo gid biskan diri sa aton biskan sa lugar nga ginatawag nila nga rampant ang paganismo. Yes. May tawo ang Ginoo biskan sa mga hindi and chosen that's nation. correct. Yeah, you mentioned Sir John Deloyd nga si Mateo nagsulat siya sang libro nga Mateo. Ang iyang intention, ang iyang concept, ang iyang tuyo para sa mga Hudiyo nga mga manugbasa. Pero si Mark nagsulat kay pareho na sila nag-record sa tong babae mo nga ginambalan ni Jesus nga ang tinapay hindi para sa ido. Ti si Marcos nagsulat man sina. Nakabati man si Marcos, nagsulat man si Mateo. Pero ang pagsulat ni Marcos, ang iyang intention nga ang iyang audience hindi lang Hudiyo para man sa mga hintil. Kay si Mateo, si Marcos hindi nato mabasol. Kaya nga nanay hintil mo. Oo. Yes, Sir Jared. Yes, Pastor. Diri sa atong lesson nga gipakita ni Christ, especially hindi lang sa babae. Nga he was amazed actually. But iya man gipakita sa mga disciples. Yes. Ang tuod-tuod nga paghatag sa mensahe dito sa urban ministry o dito sa syudad. Nga bisan gamay, bisan dako, as long as the message is given, gintrabaho, ginpangamuyuan, the Lord will really bless sa butang, sa obra nga ginhimo para sa iya. Yeah. Kag isa pagid ako dugangan before we will go sa Wednesday natong election. Nga pagpalapit sa babae sini, ang mga disciples na silang, Lord Jesus, palakta na siya, kasabad sa iya. But Jesus said, wala ko sang nakita nga pagtuo. Dako pang pagtuo sini nga babae kumpara sa inyo nga mga Hudiyo. Yes, Sir John Deloyd, sa atong Wednesday, ari di ang Acts 10. Ano ni ang tuyo sini? Of course, sa pagkaon ni nga hindi mo na. Pero there is another gospel nga makita naton sa Acts 10. Kay connection ini Pastor relation to the story of the woman. Nga bisan sin pwede makabaton sa pulong sang Ginoo. Diri sa Acts sa Wednesday mga abyan sa Acts chapter 10. May damgo diri si Apostle Pedro kabalo kita sini may nakita siya nga blanket nga may damo nga mga unclean animals. 3 times sinambalan siya nga rise up and eat. Hambal niya, wala man ko gakaon sini kay mga unclean ini. Pero later naintindihan ni Apostle Pedro nga it's not about food but it's all about people. Amen. Nga it's not just the circumcised lang ang maging part of the family, even the uncircumcised.
even the Gentiles, they can be part of the family of God. Hambagan idiri sa aton nga teksto sa 1 John chapter 2 verse 2 nga He is the propitiation of our sins, not only for ours, but also for the sins of the world. Diri pastor, whosoever. It's not about race, it's not about nationalism, nationality, but as long as you are willing to accept Jesus, whosoever you are, you will never see or you will never die, but you will have eternal life. Maybe you will die, but later you will be resurrected with Jesus. Yes. Ang mga unreached, ang mga Gentiles sa atong eleksyon. Nakita ni Pablo, ni Pedro. Kay si Pedro, tama giniya ka prejudice mo. Of all the disciples, isa ni siya ang prejudice sa mga Gentiles. So that's why ginpakitaan siya ang gingamit ni Jesus, ang Ginoo, sa pagdamgo sini. Kag sila niya, ay, amo gali na. Hindi gali nga pagkauni, kundi nga hindi na kon kabigon ang mga hintil nga mga mahigko na. Kay sila natinluan na. Yes, sir. Tahom diri pastor kasi pagbasa na ako nakita nga when it comes sa pagministeryo sa Ginoo, ang method ni Christ daw kay imposible ba? Kay sino pa tong tao nga very weak, amo nang iyang gamiton, and pag gingamit sa Ginoo it was very effective. Yes. And then tong damgon ni or vision nga nadawat ni Pedro, dako kay nga transformation man sa ila sa mga disciples, because ginpakita dira sa Ginoo his intention, pag-abot gani sa gospel, sa tanan, he breaks down partiality, Yes. ang biases, kag ang pride sa tao. Because, ginpakita niya, amo itong ginhambal ni Sir Johnny Lloyd, nga, para sa tanan, para gid sa tanan. Hindi pwede nga selective ta. Hindi pwede nga selective ta. Tapos hindi man pwede nga ato ipakita kay tungod hindi tamayo ang atong relasyon. Imo na. Pero diri pakita sa aton leksyon nga kung ang punto is ang pagministeryo sa Ginoo dapat walang biases. Yes. Walay pride kag walay pilian. Pilian. Nga. Pareho sini sa buhat Jess. Oo. Ang centurion diri o Roman by citizenship na siya sa karon nga panahon siguro aton makabig nga ini ang mga hintil. Okay, makabig ron naton nga hindi bala mga Christians. Okay, mga Pilipino man sila pero wala bala sang identity kundi sila nga simbahan. No, hindi sila kabalo kung ano sila nga sekta, anong ila reliyon, kay wala gid sila sang namang about religion. Na siguro makabig naton nga ang tanan niya nag-claim nga may kalawasan sila, hindi lang Adventista. Iban man nga mga reliyon, nga mga sekta nga may kalawasan, kami naluwas kami ni Kristo. So makabig naton siguro nga sila mga Hudiyo. And then ini ang mga tao nga wala gid sang affiliation kung anong ilang simbahan. This might be considered as unreached or makabig naton sila, makwalify naton sila as Gentiles. So muna. May kadugang ka, Sir John Lloyd. There is aton Thursday, Pastor. Yes. We'll go ahead to sa Thursday. There is aton Thursday, may pamangkot diri nga, when the Son of Man comes, will He find faith on earth? Pero there is aton mga stories, aton nagyan, ang babayi, aton diri makikita nga, ang Ginoo gali nagapangita sing pagtuo nga maga-shine even in darkness. Kag amo na ang nakita niya sa pagan centurion, nakita niya atong apat ka mga migo nga ginhulog nila atong ang paralyzed man, kag atong si Bartimeus nga bulag nga nagsampit kang Ginoo nga, Master, have mercy on me. Nga nagdupla sa Ginoong Hesus diri sa duta, kag ang luta ginbutang sa mata. Wala pa na ayo hambalan sa sang Ginoo nga kadto didto sa may hugasi imo nga mata. So nagpati siya, Pastor. Ang punto dito sa aton nga lesson sa Thursday, sometimes God sees faith in an unexpected places. Yes, and that's correct. Nga daw wala niya gina-expect naton nga may pagtuo gali diri nga klase nga mga tao. Amo na siya. Kay tibisan dito sa babae nga
ginambala ni Jesus nga hindi maayong magatag sang tinapay sa mga ido. Subong ato na makabig Sir Jared siguro nga ini nga mga tao bala wala gid kaagi simba. Why gid reliyon na ti sila ni Jesus, can we find faith sa sini nga mga tao? Yes, of course. Ang ato lang kulang ang pag-reach sa ila. Okay, may pagtuo ng mga membros ang mga mga klase sa reliyon, mga sekta, they have faith in Jesus. But these people who have not even visited that even once or twice sa simbahan na tao sila, wala simba, wala napatay lang, wala simba, wala kilala kung anong ila reliyon, makabakita bala pagtuo ang Ginoo. Dira sina ang mga tao. Yes, that's why we have to reach them because they are unreached. Yes, Sir Jared. Oo na, Pastor. Amo na ang ginpamangkot natong kaginang ang punto nga, if the Son of Man comes, will He find faith on earth? Dako na nga method ni Christ nga gintudlo sa mga disciples in reaching urban ministry. Nga ang dako nga pamangkot gin-answeran man sa dako nga sabat nga may ara gid. Yes, may ara gid siya. Yes. Anyone ang gahulat lang gid. Ang amo na aton lang gid sila bisitahon, aton lang gid sila kadtuan. Aton gid sila kadtuan. Now, diri ginpakita nga ang ginpang-mention ang babaye, ang Centurion nga ginpahulog dito kay Bartimaeus, mga nahitabo ni tanan sa syudad. There are people nga ara sa syudad, but you see, nakita dito sa istorya nga dako-dako ang ilang pagtuo. Dako-dako ang ilang and because of their faith, not only nga sila na healed sa ilang mga infirmities, but they were also spiritually healed. Amen. Mga utod kadamo pagitan ni sa amo ni share pangwena kita panahon. Ako na pangayawan ini nga akon mga guest karon, Sir John Deloyd and eventually si Sir Jared sang last take. Yes, sir. Mga abyan, no? Wala kita dapat nga i-feel or i-think nga salvation is only ours. Hambal diri sang aton lesson, the Lord Jesus, the mighty Savior, has died for these souls. Ginpakamatyan man sila sang aton nga Ginoo. He died for all. That's why in John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever, bisan sino lang, rich or poor, in the rural, in the urban, they can have Jesus and they can be saved as well. Yeah. Yes, Sir Jared. Yes, mga utod, Pastor and Sir Johnny Lloyd, ang lesson nato nagahisgot about sa intentional mission experience dira sa urban ministry. And diri ginapakita o kita gihambalan, gina-remind kita na God has a mission. Kita man may ara man kita mission. We have to respond to the mission God has given us, God has given sa aton nga church, even beyond the borders. Yes, and that's correct mga kauturan. Sini nga simana na aton natunan nga aton blabuton ang mga wala pamalabot ara sa syudad. Ini sila mga tao nga wala affiliation kung anong nga reliyon, pero may pagtuo sila sa kay Jesus. Let us reach them. Sa hindi pa si Sir Jared mga moyo para sa aton closing prayer, I would like to mention again sining aton nga mga sponsor, Mark and Meryl Mendoza, John and Goldie Jolegi Jr. Yes. And then Doctors Irwin and Rhoda Hardenico, Sir Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilimer, Ido and Femidon Bandes, Marlubel Hirota Lorin, kagang akong mga palakisahan, Marlene Jimmy, and Anelitrinyo. God bless sa inyo nga pagsuporta sining aton nga pagtuon kada semana. Yes, Sir Jared. Pangamuyo kita. Salamat o Diyos sa ini nga panahon nga ginhatag mo sa amon.
nga kami magatuon sa imong mga pulong sa leksyon sa subong nga semana. Madamo ang among natunan, especially the Lord, ang imong intention nga gustong ipakita sa amon nga may mga katawhan ikaw dira sa mga syudad nga amon dapat ilabuton. It is our prayer, the Lord, that we have as a church that we can respond positively, O Father, with compassion and love, Yes. and also with your mercy. Forgive us, O Father, from our sins, and thank you so much for the blessing today. In Jesus' name, amen. Amen. Amen.